Paskat ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Kagkaroon ang inyo alamat. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Huwebes Pizza 16 na bulan sang Hulyo tuig 2020. Liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entry, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras, mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Pila sang aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sang aton mga balita lokal. MJCQ sa Negros Occidental ginpalawig tubtob Hulyo 31. Vice Mayor Pamilyara nagpalayag nga nagakaangay lamang nga matagan sang hazard pay ang mga frontliner sa Bacolod. Balita nasyonal isyu naton karon nga aga. Nagasalig si Education Secretary Yunor Briones nga positibo ang resulta sang blended o kon distance learning sa piyak sa kabalaka sa publiko. Sa Presuna Forum nga ginpatigayon sang Presidential Communications Operations nga opisina, ginpasiguro ni Briones nga handa ang DepEd sa implementasyon sang panibag-o o mode of learning sa pagbukas sang klase. Suno kay Briones, gintinguan sang tanan nga unit sang ahensya partikular sa Central, Regional, kag School Division nga opisina nga mangin posible ang bag-o nga mode of learning sa piyak sang COVID-19 nga krisis. Base sa enrollment data o kon datos sang DepEd, 20.22 milyones ang nakapa-enroll sa publiko kag pribado nga eskwelahan sa pungsod. Tantaon ta, kaya Agosto 24 na, kun bala, wala na sang problema nga mahimo atubangon ang Departamento sang Edukasyon. Preparado na bala ang tanan nga mga manunudlo? Preparado na bala ang tanan nga mga ginikanan kag mga estudyante sining bag-o nga pagbukas sang klase kag bag-o naman nga paagi sa edukasyon. Ang akon personal nga opinyon, may problema gid nga atubangon sa pagbukas sang klase. Sigurado inaya. Kay man testingan pa mo. Kung bala ini epektibo o kung hindi. Kung bala kumpleto sa gamit ang aton sini mga panimalay sa mga estudyante. Kung bala ang tanan nga mga manunudlo handa na sa pagpatuman sang bag-o naman nga pagsulundan sa pagtudlo. Ang akon pananawan sini may idyutay ini nga problema nga tubangon ang aton mga bulutuan plus ginikanan kag mga estudyante. Aksyon Radio Philippine Standard Time alas 4:43 na. Ari ho, panugyan naton sa aton mga plantador para magpatinad sa ila patubason sang tubo. Magpili kamo sang baridad nga may mataas nga patubas. Siguro libre sa ilamon ang inyo tanom nga tubo. Abunuhan ninyo sa sulod sang 35 tubtob, 45 dias kada ektarya. Apply kamo ano antisado kag dalag ko ang puno, dugay magpalay ang pagkalagtom sang tubo. Nga unique complete gin para patambok, may phosphorus para pagipi kag pagdalag ko sang puno, potash para patamis, sulfur, magnesium, calcium, solusyon sa lamgod o kon acidic na nga duta. Ipaluap ninyo
sang mataas nga tonelada kag matamis nga panubason. Magyuni Duran, makikangot lang kay Rooney Diamante, cell number 0930-663-7204. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:45. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bakolod nun kag Negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon
Action Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat din sa paserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Philippine Standard Time, las 4:51 na, morning. Bilog nga dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Kamusta ang siyudad sa Bacolod? Kamusta ang sitwasyon sa palibot? Kamusta man ang probinsya sang Negros Occidental ba? Pizza 16. Padayo naman kita magapanilag sang binag-o-bag-o nga mga mando ehekutibo sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Unahon tanay nga aton patrol samtang nagalambiyong sila. Diri sa siyudad sang Bacolod, anano ang nasiplatan nila nga mga binag-ubag-o nga impormasyon, mga bulo-balita nga nagluntad sa sulod sang 24 oras. Balita sa patrol. Updan kita. Karon nga gani aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin! Action Fred, good morning. Sa aton pinalaga nga mga tagpalamati, good morning. Ang sitwasyon subong sa syudad sa Bacolod kung dalanon sa gyapon ang aton paghahambalan. Masyado pa katawhay, wala nang malugay, nagturo talit-table action Fred. Especially along areas ng Burgos kag areas ng Ramos, going man sa areas ng Lacson, nga nalabayan sa patrol. Pero Kahapon, purti ang buo sa ulano? yes, action Fred, perti ang bubo sang ulan, yes, kahapon sang hapon bal action Fred. Doga pa gusto lang siya daw, di masaway. Oo, ang babaw sa may taas na yon, Dampiabi, iyas ang Granada, area sang Alangilan. Mo pag ito yung mas mabaskog pag action Fred, no? Daw hindi ito yung kung ba pag gusto magambalang, siguro magambalang sa ulan, ari gusto nyo ulan, ari, okay? Pero di katudo sa ulan action Fred, no? Ang subong sa sininga kagahon action na Fred, ang patrol nagpatulong man sa area. Sa police station number 1, di sa gayapon action Fred, bagla lang malugay, ari ang gin-release na action Fred, ang mga pila ka mga nakaladakpan sa curfew. Sa diin ang sitwasyon, ti isipon tani karon kay sa station number 2 action Fred. Nalabayan man naton kagina 5 to ang nakaladakpan sa curfew mo, mga curfew violators pala. Kag karon ara pa dira kay gina-release na nila normally magsuro sa naaw na. It is para sa mga kabataan o kung mga solterito, it's mga may dalaga pa dalaga ginapatiner for the meantime sa station. Way man sila ginapriso sa baylo, ginapatiner lamang sa may compound agad yato man sa ila sining safety. Sa piyak sinindag kaladakpan man sila.
on curfew. Pero jutay na lang ni Action Fred, ikumpara mo nagligat kapon bala sa area sang station number 1, damo to nagkaladakpan. Pero ang station number 2 kapon na may damo man, pero karon di man na lamang, no? Ang sumong mga street cleaners sa dalanon sang syudad ang ginakabig tabla nga masako man sa sininga kagahon bisan ng mga taxi kagina ka istorya nato ang pila ka mga taxi ka standby Action Fred sa Dalan Ramos Tampi sa may gasolinahan Tampi Abi. Ramos Lacson raman sila Action Fred nga nag-istorya na kagagin kumusta taman kumbala ano ang sitwasyon, anong oras sila gasugod sa ila sininga biyahe, suno sa ila nga gasugod sila sa ila sininga biyahe, standby lang gid mga around 4 o'clock sugod sila. Pero talagsa lang sila makalibot para magpangita sa nga pasahero, especially subong nga kagahon bangod suno sa ila nga mahal na ang krudo nga usar sang ila salakyan, plus pa ang ila siling arkila sang salakyan bala sang una napunto sa 700 pero subong Action Fed yara na sa 800 pesos but sing gano'n nagdugang kay inaya subong nga MGCQ. Pero kung magbalik sa normal Action Fed ang biyahe posible magtaas pa suno sa ilaw galing kita baro dugayan kay ara kita sa extension mangyapon, no, sa MGCQ. Ang biyahe subong nga kakahon sa mga salakyan di Pasay pipila pa lamang ang nagalabay diri sa area sa downtown, partikular ang biyahe pakadto sa area sa Punta Taytay. May area naman sang home site kag Sumag. I believe kiniya nagdulong man sa pila ka mga pasahero nagapanindahan sining kaagahon. Masako man Action Fred ang pila ka mga kauturan naton. Ang station number 1 wala nang madugay, naglibot na naman ang ila sining patrol para sa paglambiyong basi pa lamang paglambiyong Action Fed, no? Pakadto naman sa area rekta sila, pakadto sa area sang Gonzaga sa sininga kagahon. So, ni Action Fred ang pila ka mga observation sa patrol, ang observation sa patrol, of course, ginadulong sa inyo sang nga pulo sang yerba, kape nga makahatagi, no, sang relaxation sa imo lawas, especially kung kaagahon, matugnaw, the best mga pe. Rekta sa patrol ang ka-action nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa action sa Bacolod. Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:57 na. Nagabulos kapon sa ato ng aton news director, si Action Rex Cantong, kay may importante kita nga ginkaduan. Nagpag-abot sa aton bagang. Muna nga medyo mabulbudlay pang pagtikab sa atong baba. Bangod kay bagang angin gabot sus perteho. Ang bagang gali kong gabuton perti ka ano ko lagod-lag ko pagkaunto sus nanugunan ko do punggan ko tiyan mo na. Kay puwerte sa pagkasakit-sakit. Oy, sa aton mga kauturan, ariho, ang libre bala nga medical check-up kag libre nga konsultasyon nagapadayon sa Life Extension Clinic. Pamasyar ka mo da, alas 9 sa ngaga, tubtob alas 3 ang takna sa hapon. Dira sa Life Extension Clinic ang ginagamit nila, standard gid kag acceptable nga pamagi sa medical consultation kay puro eksperyensyado nga mga medical doctor ang naga-clinic dira. Pero ang akon panugyan bakal gid kamo sang ila produkto. Mabakal sa Life Extension Clinic ang pinakasikat, pinakamapatihan nga vitamin hormone. Ang vitamin hormone nga rekomendado sa mga medical doctor. Makapalikaw sa aton sa 17 kasay sang kanser, kagalo 105 kapamalatian. Ang numero 1 nga Life Extension Vitamin D3. Sa iban nga kapungsuran na panawag sini, Super Life Extension Vitamin D3. Nagkakaka sa balatian nga nagtapik sa aton kalawasan kag nagadipinsa sa balatian nga hana pa magtapik sa aton kalawasan katulad sining COVID-19. So, hindi magkalipat, bakal gid sa ila produkto. Life Extension Vitamin D3, mabakal
sa tanan nga sanga sang Sincer Drug Store, Negros Grace Pharmacy, kagalos tanan nga butika sa bilog nga Negros. Diri sa Bacolod, ang Life Extension Clinic Aralang sa GE Esteban Building, Dalan Lacson, Burgos. Yung Radio Philippine Standard Time, pangot kita sa takna las 5. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. This Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinakaepektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin. O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang maaari kang makahawa ng 3 pang tao at sila makakahawa ng mas marami pang iba. 20% ng mga nahawa ay maaaring maospital at dadami ng dadami ito habang mas kumakalat pa ang virus. Bukod sa dumaraming COVID-19 patients, marami pang ibang may sakit ang nasa mga pagamutan. Ang mga pasyenteng malubhang-malubha na ang karamdaman, hindi na maaasikaso. Wala ring lugar para sa mga pasyenteng may ibang karamdaman. Kaya nating iwasan ang patuloy na pagkalat ng COVID-19 kung iisipin natin ang kapakanan ng iba. Kailangan nating isipin at kumilos na parang bitbit na natin ang virus para hindi ito kumalat pa sa iba. Sundin ang social distancing. At hanggat maaari, manatili sa loob ng bahay. Kung talagang kinakailangang lumabas, panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Maging malinis din sa katawan at sa kapaligiran. Parating maghugas ng kamay gamit ang sabon at tubig. At i-disinfect ang mga bagay na madalas hinahawakan. Ang mahalaga, mapabagal natin ang pagkalat ng COVID-19 para mas kakaunti ang mga kailangang magpa-ospital at mabawasan ang mga Pilipinong magkakasakit. Magiging epektibo lamang ito kung mananatili tayo sa bahay. Sundin ang social distancing. Isang maliit na sakripisyo para sa buhay ng kapwa nating Pilipino. Tulong-tulong tayo. Let's beat COVID-19. Para labanan ang banta ng COVID-19 sa ating bansa, mahalaga ang kooperasyon ng bawat isa. Ang pananatili sa loob ng bahay ay isa sa pinakasimple pero pinakaepektibong paraan para hindi kumalat ang virus. Kunwari, ikaw ang tuldok na ito. Malusog ka at malakas. Lumabas ka ng bahay. Ang hindi mo alam, may nakasalamuha ka ng may COVID-19. Tandaan, mahirap malaman kung sino ang may virus, pero madali itong maipasa sa iba. Pwedeng naipasa na pala niya ang virus sa iyo nung umubo siya o bumahin.
O baka naman ay nahawa na dahil humawa kayo sa parehong bagay na kontaminado. Ngayon ay mayroon ka na ring COVID-19. Isa ka ng carrier na makakahawa sa iba. Dahil maaaring ilang araw pa bago lumitaw ang sintomas na ubo, sipon, hirap sa paghinga at lagnat. Pwede ring wala kang nararamdamang sintomas, ngunit nakakahawa ka pa rin. Pag-uwi mo sa bahay, maaari mong mahawahan ang iyong pamilya. Kasama na rito ang lolo at lola mo o ang mga magulang mo na may edad. Sila ang may pinakamahina na depensa laban sa virus. Ang mga may sakit sa puso, diabetes, high blood, at iba pang pre-existing conditions at mga buntis, mahina ang panlaban sa COVID-19. Kapag na-infect ang taong mahina ang immune system, posibleng magkaroon siya ng malalang karamdaman at kailanganing dalhin sa ospital. Sa patuloy na paglabas ng bahay at pagpunta sa pampublikong lugar, tinatayang Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:05 na. Buksan tabi ang libro sang mga kapulisan kon coronavirus ang paggambalan. Ang PNP kahapon, may bago sila nga 59 ka mga kaso sang COVID-19. Nagdangat na ang kadamuon sang ilang miyembro nga natapikan sining COVID-19 1,298. Katapusan nga dato sa PNP nagapakita nga ang 41 gikan ini sa National Capital Region, 6 sa Police Regional nga opisina, 3 sa PRO 4-A, 3 sa National Headquarters, 3 halin sa Highway Patrol Group, 2 sa PRO 11, kag isa sa Communications and Electronic Service. Wow, damo-damo manglino ang inigo sa katapo sa kapulisan, mga frontliner Ang naka-recover suno sa report 529, pagkatapos dugang nga 8 ang naka-recover ba di mayo. May ara nga 1,387 sospitsado sa kasong COVID-19 kag ang kapulisan karon nagapangabaygid sa ila sinihanay mga empleyado gadyute ka man sa gwa kag opisina nga kon maka-eksperyensya sa sintomas sining COVID-19 hindi na pagpadugayon. Kadto na kamo sa inyo sini doktor para magpakonsulta para mas temprano maagapan kung inigo giman kamo sining COVID-19. Pati ang mga kapulisan wala makaluwas. Wala gani makaluwas man ang mga doktor, ka mga nurses, ka mga health worker. Ang ibang gani nagkalamatay na bangod inigo sining COVID-19. Puerting halit yan, no? Hasta subong porte nga tunanay, milyones dolyares ang ginagasto para makakita tambal hasta subong wala pagid. Gabalang-balang na ang bilog nga kalibutan. Sa bilog nga kalibutan daw nagkalamatay, sobra na media milyon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:08. Dugangan ta ang mga isyu kag balita pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby.
Diyan namon ginasandigan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sabisan anong ang kahintangan. Responsable ang pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:14 na. O pangapi-kapi na kamuda, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Nami ni siya kay wala klamay, natural sweetener lang. Nagapangapi ng bugos ka pamilya, healthy pakamutanan. Gintunan ini, sang mga sayantipiko dito sa iban nga kapugsuran dito na diskubrihan nga kung berde pa ang kape, porte ka powerful sa iya natural antioxidant.
Amo ini ang Dr. Alfred's Green Coffee, loaded sa phytonutrients. Nagabulig tinlo sa inyo tinae. Ang panawag sa iya natural colon cleanser. Kay kung matilong aton colon, malayo kita sa masakit. May mga abyan kita 1, 2, 3 adlaw, hindi makapamuhin, hindi makaitsar, hilo na inabyan sa inyo tinae. Kapi-kapi ka lang, Dr. Alfred's Green Coffee, makibot ka. Pilalang kaadlaw, mangin best friend mo na ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee, mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincere Drug Store, Wakong Chinese Drug Store, Consuelo Drug Store, Chairs and Orway, sa second floor sang Lopez Araneta, kag tanan nga drugstore malapit sa inyo lugar. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:15 na. Sa aton mga mangunguma, nagaproblema ka, nubo gid patubas ninyo, may solusyon ina, gamit kamo Unique Complete Fertilizer, pinasay nga abono, may nitrogen para patambok, phosphorus para pagipi kag pabaskog sang puno, putas para patinggas, sulfur, magnesium, calcium, solusyon para sa lamgod ukon, acidic nga duta kag mga trace element. Mag-apply lang kamo 2 kasakos ang Unique Complete Fertilizer kag 1 ka urea kada hektarya, DP garantisado kag dugay magpalay ang pagkalagtom sang dahon sang umay. I-follow up ninyo sa 3 ka Unique Complete Fertilizer kag 1 ka sulpato sa kada hektarya sa top dress nga magaresulta sang malaba nga uhay kag tinggas nga pinasi resulta maayong patubas. Gusto nyo pagbago kag pagtinad nga pagpanguma, magbago na kamo gamit na sa Unique Complete Fertilizer. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:16. May mga bago-bago nga mando subong, pisa 16. Si Mayor Bing nag-isyuman sa mando ehekutibo numero 48 nga nagapalawig sa ikatatlong kaygayunan sa Modified General Community Quarantine halin Hulyo 15 tubtob Hulyo 31. Amuman si Gobernador Bong Lacson alas 3 kahapon ginpirmahan man ang mando ehekutibo numero 2032 series of 2020 nga nagapalawig man sang implementasyon sa Modified General Community Quarantine sa Negros Occidental tubtob Hulyo 31 man 2020. Pero may order pagin nga bago gikan sa gobyerno nasyonal. Talakayon ta na karon sa ikadua nga hutong sang aton pagpangalagad alas 6:30 tubtob las 7. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Sample Plus. Simbanwa, mapugaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw na ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanad. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagdudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolog man sa gihapon. Patayon aksyon radyo, bakolog saludo sa imo. Patayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulong nun kag Negros sanon, inyong pamati
balatian. Istasyon niya nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sansan anong nakalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. This time check is brought to you by United Home, ang inaasahan na vitamins at gamot. Sabi ng mga nanay, United Home. This time check is brought to you by Joy Dishwashing Liquid. Oras ginadulong sa inyo sang Vicks Vaporub. Ginhawa sa 6 na sentumas ng ubo at sipon. Ang ining oras ang ginadulong sa inyo sa Kalwan sang Safeguard. Wash hands, stay safe, Safeguard. Sa aton mga utod, pamati kamumayo. Ang mga guiter balanin, yung gadako bilang liog, laban sila mga babae, bukol sa baga, tumor, delikado ina. Kaysa una, ginapa-operahan ina. Ang pag-opera, wala gid problema. Amo lang galing ina, nga kung sa liog ka-operahan, di kitaon gid. May agi, may pilas, may pinalian. Subong, ang aton rekomendasyon, inyo ina tunawon. Wala na kinalan sang pagpa-opera, pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. May mga testimonya na pamatudan na nga number 1 ini siya magpakupos sa mga bukol nga nagatubo sa aton lawas. Gani kung may bukol nga magtubo, tunawa pagi sa Santon Plus Herbal Capsule. Ari pagido, ining Santon Plus Herbal Capsule, ikombinar nyo sa Mighty C ang alkaline nga vitamin C. Nga bangod ko na ka Mighty C ikaw, hindi ka dali-dali tapikan, trangkaso, ubo, sipon, hilanat, alergy, kag iban pa. Ining mga hilanat kani, amo pa ning ginhalinan sang COVID-19 kung kaysa. Pero kung naka Mighty C ka, sigurado, hindi ka dali-dali tapikan, balatian. Amo ning porte ang kombinasyon sang duwa, Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C. Wala ni sila gabulaga o pod permi. 2-in-1 batok sa pamalatian. Ang Santon Plus Herbal Capsule kag Mighty C mabakal ninyo pagi sa online kag pwede ma-deliver sa tagsa ninyo ka mga puluyan pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon Kalusuganyan Facebook page. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:24 na. Mabalik kami dugang nga mga balita.
pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon aksyon radyo. Magkulon yung kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Padayon
Action Radio! Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:30. Diri kita, ano ang mga balita sa Bacolod City Hall? Vice Mayor Pamilyaran nagpalayag nga nagakaangay lamang nga matagan sang hazard pay ang mga frontliner sa Bacolod. Balita City Hall. Detalyes ni upod kay Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, please go ahead. Gin-accept sang komitiba ni City Councilor Cindy Rojas ang proposal ni Bacolod Mayor Bing Lunadia nga hatagan sang hazard pay kag special risk allowance ang mga frontliners sa Bacolod City. Ginpahayag ni Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran nga sa regular session sang SP kahapon nga adlaw, gin-accept sang komitiba ni Rojas ang pangabay sang alkalde kag nagpathaga nga mayara sang enabling law nga naghatag sang hazard pay para sa mga frontliners. Nagapabor ang vice-alkalde sa proposal ni Mayor Bing nga suno siya deserve sang mga frontliners ang ini nga benepisyo. Ang pondo ang pagakuhaon sa savings sang syudad gikan sa mga unfilled o vacant position humalin Enero tubtob Mayo tuig 2020. Kung madumduman una nagpagwa sang press statement si Mayor Bing nga suno siya ang paghatag sang hazard pay kag special risk allowance sa mga frontliners ang pamaagi para mapasalamatan kag mapakita ang appreciation sa hard work kag heroism sang mga empleyado sa tion sang COVID-19 pandemic. Suno kay pamilyaran si Rojas ang magapatigayon sang committee conference kag dira mahibaluan kung pilagid ka mga empleyado kag sino ang kwalipikado nga makabaton sang sini nga benepisyo. Kasi honestly, ang aton frontliners, ang aton mga nurses dukay na ginapangayon nila may kona siya, may enabling law na ta sina. Sa aton health workers. So dugay na actually wala mahatag sa ila. Sa ini nga pandemic do they deserve it and do kulang gani na iko. Dapat yan si Bacolod Vice Mayor Elcida Familiaran. Agad malikawan ng mga masakit, dapat epektibo nga food supplement ang aton ginainom. Rekomendado ang epektibo bangod mayara ini sang extracted nga mangosteen, balonggay, margoso garlic kag spirulina. 100% nga safe, natural kag epektibo. Ang Santon Plus Gold tension, inflammation kag ibad pa. Santon Plus Gold mabakal sa mga butika. Kag syempre ini man magkalipat nga maginom sang pinaka-healthy nga kape. Ini ang Life Extension Coffee Mix. Ini ang pinakauna kape nga mayara sang vitamin D3. Ang vitamin D3 makabulig babakod sang ating immune system, batok sa mga viruses kag ibad pa nga respiratory tract infections. Ang Life Extension Coffee Mix ang mayara sang brushy mushroom extract, mangosteen fruit extract kag vitamin D3. Ang Life Extension Coffee Mix ang mabakas Life Extension Clinic sa GAA 7 Building, Lacson Street, Bacolod City kag sa mga butika. Basta kape, mag Life Extension Coffee Mix na with vitamin D3 na kita. Ang action nila sa Bacolod City Government Center. Action Dale Salazar, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:33 na. Mabalik kami pagkatapos ang mga ini. Dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una,
mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing,
RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:43 na. Diri kita. Balita naton sa Kapitolyo, MJCQ, sa Negros Occidental, Ginpalawig, Tubtob, Hulyo 31. Balita Kapitolyo. Detalye sa ni Oponte Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Tubtob pa sa Hulyo 31 subong nga tuig 2020 ang implementasyon sang Modified General Community Quarantine kon na MGCQ sa Bogos nga Negros Occidental. Ini matapos nga nagpermasang panibag-ong executive order si Governor Bong Lacson, EO number 20-32 series of 2020 nga muning balasihan para nga ipalawig ang implementasyon sa MGCQ sa Bogos nga probinsya. Duwa ini kapahina nga mando sang gobernador nga nangin epektibo na umpisa alas 12:01 kaina sang kaagahon. Naubulan sang Mayo ang una nga pagperma sang gobernador sang EO nga nagapaydalom sa Bogos nga probinsya sa MGCQ nga nag-umpisa ini Hunyo 1. Nabaluan nga si dalom sang MGCQ ang tanan nga persona ang ginapasog tanan nga guwa sa ilan sa nga puluyan kaya mga establishmento pwede naman na makabaligya pero may limitasyon nga tubtob 50% nga venue capacity. Sa gihapon ginaimplementar ang stricto nga physical distancing kag pagsuksok sang face mask. Kahapon amo na to ang ikaapat nga executive order sang gobernador nga nagapalawig sa MGCQ nga implementasyon. Ang kaaksyon nyo gikan sa Kapitolyo.
Aksyon Marlon Hinoboya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:45 na. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ito ka mga importante nga mapamagi agud mapungga ng paglaptas ang Coronavirus Disease 2019 o kung COVID-19 sunod sa World Health Organization o kung WHO. Una, ugalion na masami nga pagpanghugas ang kamot agud mapasigurong katinlo sa kaugalingon. Ikadua, likawan man ang masami nga pag-uyat sa ilong kamot kag baba. Ikatatlo, tapunan sang tisyo kon kamot ang baba kon ginaubo. Ikaapat, likawan ang pagpadulong sa mga lugar nga masami ginatipunan sang publiko. Ikalima, magtiner sa puluyan kung hindi mayong kondisyon sang lawas ilabi na kung nagabatyag sang hilanat kag ubo. Ikaanom, kung nag-eksperyensya sa hilanat ubo o kung kabudlayan sa pagginawa. Gilayon nga magpakonsulta o kung magpangayo sang panugyan gikan sa isa ka doktor. Ikapito, tingwaan nga mangin updated sa balita kag mga impormasyon angot sa COVID-19. Ini nga pahanumdum ang ginatulong sa inyo sa kaalwan sang World Health Organization, Department of Health kag Aksyon Radio Bacolod. Ito ka mga importante nga Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49 na. Anano ang mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Balita sa patrol. Kung kita kay Aksyon, Alvin Graba. Aksyon, Alvin. Aksyon, Fred, 68 tanan ka mga curfew violators.
ang records ang mga kapulisan. In fact, may pinakamadamo subong amo ang police station number 1 Action Fred. Action Alvin, Yes, sir. wala pa ginagdangat nga zero, no? Ay pagid nagdangat nga zero ang mga violators, Action Fred. And ti subong ya ang may nagligat to, Action Fred, medyo lubo ang numero. O galing kiti subong ya may pinakamanlubo pagid kay 68 ang nagkaladakpan. Police station number 1, Action Fred, amo ang may BNT Kabilog nga nagkaladakpan. Nagpangaduwa diri sa area sa police station number 3 nga 12 ang nagkaladakpan. Station 615 ang pinakanubo diri, Action Fred, nga subong nadakpan kagabi curfew violators amo ang police station number 8. Isagid lamang. Kung sumahon mo sa Kabilugan, Action Fred, nagdangat tanan sa 68 ka mga curfew violators. Now, subong sini Action Fred, ari kita diri sa area sa police station number 3. Bangod alas 6 karon sining aga mag-resume ang search and rescue operation sa idalom sa CDRRMO upod ang mga kapulisan sa police station number 3 sa pagpangita sining mga tatlo pa ka mga menor de edad matapos ginanod sa tubig sa sapa mismo, no, sa Abgasa sa barangay Mandalagan sa diin sa initial diri report nga kahapon nga daw 7 ka mga menor de edad ang naligo sa amo nga sapa sang gindalasa sang mabaskog nga current sang tubig sang nagdaludo ining connection pad, no, ang mabaskog nga current gikan sa Bukidabi. Pila ganito ni rescue? Apat ang na-rescue Action Fred. Ang nadula sa subong missing pa wala makita 3? Yes, Action Fred, no. Amo kanday Jaren Pahilagaw, Janet Rodriguez kag Carl Gabriel Caprillos. Samtang luwas man kagabi, Action Fred, mo kanday Ronilo Trasmonte rather, 24 anyos. Lance Katakata, Gio Cabrillos kag Nika Harder. Muni ang naluwas kahapon. Susubong nga aga alas 6 ang takna. Maglakat man ang mga kapulisan upod man ang mga katapos ng CDRRMO to para Action Fred, no, liwat nga magpatigayon sa search and rescue operation. So amo ni Action na Fred ang balita kag report sa patrol ang ginadulong sa inyo sang MyTC ang alkaline nga vitamin C. Nagapabakot sang aton tagsa ka mga immune system. Report sang patrol ang kaaksyon nyo, Action Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:52 porte kahapon ang buo sang ulan. Mag-amogan ini ang mga subabla, mga sapa, hindi gid pagtugutan sa ginikanan, nga magpaligo dirang kabataan, kay ang daludos na porte. Ang halin sa bukid, bla, magbulhog ang tubig na, siling mo daw kanay-kanay siya, pagbulhog sa tubig na, hindi mo paktan kung ano oras siya mag-arangkada, porte kabaskog na. Ti kung hindi mabatsagan sa kabataan, ti kung ni anod, gid. Amo nang siling ko bla, halong gid, basta gani, porte ang ulan, halong sa mga suba. Kay porte na ang dagunos kag sos, ano ihan guro ang daludo sa tubig halin sa kabukiran. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:53 na Evergreen Herbal Capsule. Ano ang epekto sini sang Evergreen Herbal Capsule sa aton lawas? Nagatinlo siya, nagapabako, nagabalanse sang sistema sa inyo kalawasan. Ang 7 kasangkap gintingob sa isa ka kapsula ining turmeric, balunggay, tugabang, wheatgrass, barley grass, vitamin C kag amargoso. Sinulod sa isa ka kapsula, ang resulta ya Evergreen Herbal Capsule. Dako ang mabulig sang Evergreen Herbal Capsule sa pagpanubo sa inyo blood sugar, bad cholesterol, uric acid, hyperacidity, sobrang asin kag creatinine. Pero kung kulang ka sa vitamina, dugangan niya. Kulang ka potassium, calcium, magnesium, zinc, dugangan ina sang Evergreen Herbal Capsule. Kinanglanon ninyo ini sa subong nga panahon. Evergreen Herbal Capsule aprobado
sang Food and Drug Administration. Mabakal ninyo ini sa tanan nga butika malapit sa inyo lugar. Action Radio Philippine Standard Time, las 5:54 na. Mabalik kami pagkatapos ini. Life Extension, Vitamin D3 for longer life. Aton pamatian, si Noime Arevalo. Hindi lagi kuya kahambal ya. May bukol. Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Ang makaksyon ni mo ng WHO Safe Hand Challenge agad may handa sa coronavirus 2019. Padayon mga kaaksyon. Action Radio! Mga kaaksyon, madapos ang nagpalaylay na pamaagi at protektahan ang imong kaugalingon batok sa novel coronavirus 2018 o ng COVID-19. Isa sa mga pinaka-importante ang regular, safe, and effective hand hygiene gamit ang habon kag tubig o ng alcohol-based hand rub. Yan ang proseso sa paghugas ng gamot na rekomendado sa World Health Organization. Radio Philippine Standard Time on minuto na bilin mapangot kita sa tak na lasais. Standby na sa aton aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran, kag Aksyon Eden Aboso, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
Manila Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo. Broadcasting Company. Sa balita. Komentaryo.